Lalaki gintiro patay sa Limudyan, Iloilo. Isa ka babae ginapahayag na sa labat, ginbawian man sang kabuhi. Si Julius Bilacaol nakatuto. Padayon pa nga ginatumod sang Alimudyan Police ang mga responsable sa pagpangluthang sa barangay Tabog, Alimudyan. Nga ginkamatay sang isa ka lalaki kag isa ka babae sang Biyernes. Natabo ang insidente sa maligwin nga bahin sang barangay. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga target sa pagpangluthang ang 46 anyos nga si Rio Agudo sang among barangay. Nasa labat naman ang 50 anyos nga si Roquita Dolar tumandok sa barangay Bucari, Leon. Gintala pa ini sa ospital apang wala na makasalbar. Ang gunman kuno posible ara sa babaw kay padulong sa termo. Apisar taga Leon, ginapatihan nga nagpadulong si Dolar sa barangay Tabog bangod bispera sang fiesta didto sang among ation. May igo sang bala sa nawong nga ginapatihan naglapo sa liog si Agudo. Sa likod naman, malapit sa iya spinal cord, si Dolar. Na-recover sa crime scene ang duha ka basiyo sang pusil nga compatible sa caliber 9mm kag isa ka basiyo nga compatible naman sa 45 caliber. Gani ginapatihan nga hindi magdubo sa duha ka tawo ang may kahimuan sa krimen. May duha ka anggulo nga ginatutukan subong ang Alimudyan MPS. Ang una, posible kwarta ang tuyo sa mga suspect. Si Rio ang nagapamanting o kung nagapamaligya sa mga sapat sa Leon. Kag antes ang insidente, nakabaligya pa ini sa baka. Ang ikaduha, inaanggin balusan kaangot sa daan nga hiligutanon nga suno sa kapulisan. Naareglo naman. Ang information sa bata nga babae kay sa pagtabusad to 2023 sa subong sa matutay sa tatay niya. May mga death threats sa tatay nga nabaton nga ginasundan. Permi. Ginrekomendar man sang Alimudyan MPS nga ipaidalom sa autopsy ang mga biktima. Julius Bilacaol, 1. Western Visayas.